Aksyon! Balita Evening Edition. Magadulong sa inyo sang mga nagapanguna nga balita lokal, national, international, sports, kag entertainment. Aksyon! Aksyon! Balita Evening Edition. Kag karon ang inyo news team. Una sa balita, una sa aksyon. Mayong gabi, syudad sa Bacolod. Mayong gabi, kabugusan niyo Western Visayas. Welcome sa pagpangalagad sa Aksyon Balita Evening Edition. Karon nga adlaw, Biyernes, Enero 13, 2023. Makita kita live sa among official Facebook page kag sa YouTube channel ang Aksyon Radyo Bacolod. Kag mabatian pa kay sa www.aksyonradyobacolod.com.ph. Ang inyong tagbalita, Aksyon and Defensor Lisay. Kag karon sa aton mga headliners, una sa mga balita lokal. Isa patay, isa pilason matapos naguyod sang tanker truck sa Banga, Korea. Probinsya, nagprepare na sang food kag non-food pack sa mga apektado nga banwa kag syudad bangod sa maulanon nga panahon. Sa mga nagapanguna nga balita nasyonal, bantag kag zelwata ginpasakaan kaso angot sa ginaligar pag-torture sa duwa ka mga PDL. LTO ginsuspend ang duwa ka mga prepado nga mga emission testing centers bangod sa ginaligar falsified results. Una sa balita, una sa aksyon. Aksyon Radyo Philippine Standard Time, alas 6:04, kagkaroon sa detalye sa aton mga nagapanguna nga balita lokal. Patay ang driver sa motorsiklo. Kagyara naman sa baluba nga sitwasyon ang angkas sini nga isa ka babayi matapos naguyod sang tanker truck subong hapon sa Banga Kore sa barangay Takuling, syudad sa Bacolod. Suno kay Police Captain Dax Santillan ang hepe sa Police Station 6. Pareho ang direksyon sang duha kay bulbado nga salakyan sang gulpi, nagliko patuo ang tanker truck rason nga naguyod sini ang motorsiklo. Dugang pa ni Santillan, nagapabiling nga wala sang identity ang napatay, subong man ang pilason. Samtang ang driver sang tanker truck, ginkilala naman sa kay Lawrence Pandes, 28 anyos, kag pumuluyo sang Purok Sambag, Barangay Ali, syudad sa Bacolod, nga karon temporaryo nga ginkustudiya sa Police Station 6. Gintingwaan sa otoridad nga makuhaan sa panaysayon si Pandes apang sa karon, hindi pa may istorya tungod yara pa sa state of shock matapos ang hitabo. Sinisya ng pagkumusisa sa atong investigador. Although i-confront the community, may mga CCTV sa area. But initially, going sila sa same direction, going north, pabukid, tapos ang tanker nag-turn right. Ang motor, hindi lang yung direction. Nakakon siya sa tanker. So, nag-drag siya sa metro. So, kapag sa truck. Ang kabahin sang pagpahayag ni Police Captain Dax Santillan ang hepe sa Police Station number 6. Natala na naman nga ipaidalom sa digital forensic examination na good ma-retrieve ang mga text messages nga nagaunod sang pamawag sa kabuhi ang cellphone ni Joycer Harabilia. Ang gwardya gagintiro kag napatay sa tong Enero 10 sa Mercury Street sa Puente Villa Subdivision, Barangay Takuling, syudad sa Bacolod. Suno kay Police Captain Dax Santillan ang hepe sa Police Station 6. Blanco pa sila sa identity sa mga sospetsado tungod ang available nga mga CCTV nga ilan nakuha, hindi klaro bango natabuan nga nagainulan kag dulom ang lugar. Padayon man ang komunikasyon sa kapulisan sa pamilya sa posibilidad dugang nga anggulo sa kaso. Apang subong, nakatutok ang himata sa pagplastar sa lubong ni Harabilia. Sa madumduman, Enero 10 ang gabi sa nagapapuli si Harabilia sang inagintiro sa mga sospetsado nga sakay sa puti nga Innova. Sige, pagkikamo sa asawa sa biktima sa sumpang cooperative sila sir, no? Ang focus nila sa subong pag-imo sa pag-terorasang ilang ang magkakapatay. Padayon makasarang nga siya sa gladan sa atong investigasyon. Kasi sir, nakapanugit siya sa pamahog na baton sa iyang bana. Ang mga ganing ang cellphone na-recover natin sa bana. Sa messages dito, pero sa sir sa digital forensic examination, ma-retrieve natin itong mga text na napamahog. Ang palayag ni Police Captain Dax Santillan,
angot sa sining insidente nga pagpatay sa isa ka gwardiya. Sa dugang nga balita lokal, masako sa karon ng Provincial Social Worker and Development sa pagpreparar sa mga pagkaon kay iban pa para sa mga naapektuhan sa maulanon nga tiempo sa nagkalain-lain nga lugar sa Negros Occidental. Sudod kay Provincial Administrator Fernando Diaz II, otomatiko ang ila preparasyon sa food packs, non-food packs kag hygiene kits bilang nagapanguna nga kinahanglan sa mga apektado nga individual. Sa karon, ginahulat pa ni Diaz sa mga impormasyon gikan sa mga banwa kag syudad sa probinsya angot sa listahan sa mga naapektuhan nga pamilya, subong man kung mayara na sa nakabalik sa ila tag sa mga panimalaya. Automatic na with the PSWDO ang aton nga mga food and non-food nga mga items are prepared before the calamity strike. So mayara kita na monitor nga sufficient rice, canned goods, kag aton mga hygiene kits na ready na siya for deployment. Ang kabahin sa pagpahayag ni Provincial Administrator Attorney Fernando Diaz II. Ginanunsyo sa lokal nga gobyerno sa siyudad sa San Carlos ang pagtaliwan ni 1st District Representative Dr. Tranquilino Brose Carmona kahapon. Si Carmona nagtaliwan sa edad nga 26 anyos. Magluwas sa iya propesyon nga physician, si Carmona nagsabi man bilang public servant sa siyudad sa San Carlos. Tukon San Carlos, siya ang una nga nagpangalagad bilang konsehal sa siyudad sa tuong 1958 kag nagserbisyo sa mga posisyon sa sulod sang 22 ka tuig. Sang 1988, siya ang nangin alkalde sang San Carlos tubtub 1992 antes nangin kongresista sang una nga distrito sa Negros Occidental sang 1992 tubtub 1995 kag nag-provincial board member umpisa 1995 tubtub 1998. Liwat siya nga naelher bilang kongresista sang distrito sadtong 2004 tubtub 2007. Siya ang may 4 ka mga kabataan sa diin. Ang isa sa mga ini, amo si Christopher Paul Carmona, ang nagserbiman bilang vice alkalde sa siyudad sang San Carlos. Una sa balita, una sa aksyon. Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 6:10. Detalye sa nga itong mga nagapanguna nga balita nasyonal pagkatapos lamang sa mga ini. This is my life. This is my life. Ang tagsa katawo may kaugalingon nga istorya. Ang tagsa katawo may pinasahi nga inagihan sa kabuhi. Ang imo pagpasimpalad, pangabuhi kag kabudlayan, personal man o kung pamilya, hatagan sang kabuhi diri sa This is my life. This is my life. Magahatag sang kalingawan sa kahanginan sa mga mapuslanon nga impormasyon kag kasaysayan. This is my life. Timbangan sang katarungan. Timbangan sang katarungan. Panatuntunan sa mga individual nga nagatalakay sang ilang kabuhi nga nakahimo sa mga butang nga may salabton sa kasuguan. Court is now in session. Pagpangawat, kidnapping, pagpamatay, imoralidad, iligal nga droga kag iban pa nga klase sang krimen. Kalabanan sa ilang nagapating nga makaluwas sa ilang nahimo nga sala. Apang ang timbangan sang katarungan wala nagakatulog. Kag madabat ang sinuman nga matuon nga nakasala. Kag mahatagan hustisya ang wala sang sala. Ang tanan dapat alalangay lang. Timbangan sang katarungan. Mabatian kada hapon pagkatapos ng drama, mensahe sang paghigugma. Ang elementary nga evacuation center na concern din baha man. Uy, kasi tinagaman amat pumansaka ang tubig. Actually, ko po Di ba medyo mataas na ang tubig, so ulat natin nga pasuwag nga nag-traffic to or nag-transit dito sa sulod ang mga continuous rain ang isang good factor sa pagsaka sa sining tubig sa subong.
Ang Pilipinas sa maya sa early warning system para mahibaluan ang lakat sa panahon. Gani, wala sa rason nga hindi kita makapreparar karon nga rainy season. Yari ang pila ka mga action tips nga dapat mo may baluan. Kung nagapuyo sa lugar nga masabi ginabaha, mag-monitor sa balita para sa anunsyo sang pag-asa sa lakat sang panahon. Isa sa pinakapos nga pamaagi para malikawan nga magsulod ang baha sa balay, among paggamit sang sandbag. Ang sandbag ang isa kasakong nga may unod nga balas nga pwede ibutang sa pertahan upon ginaagyan sang tubig para temporaryo nga makontrol ang pagsulod sang tubig sa inyong nga balay. Antes naman ng rainy season, dapat nakapreparar ka na sa pagkaon, flashlight, pito, kandila, hygiene kit, power bank, transistor radio, importante nga mga dokumento kag iban pa nga kinahanglanon. Ini ang dapat isulod sa go bag nga dapat ibutang sa isa ka lugar nga mapus kuhaon sa tion nga kinahanglan nga mag-evacuate. Sa tion sa pagbaha dapat butangan sang tape ang saksakan sang mga outlet kag ibutang sa mataas nga mga lugar ang appliances. Kunyara sa evacuation center, dapat man nga ipatuman ang minimum health protocol, face mask, face shield kag social distancing batok sa COVID. Sa panahon sa tig-ululan, dapat man proteksyonan ang ikaayong lawas batok sa pila ka mga masakit, kang isang dengue, leptospirosis, cholera, typhoid fever, hepatitis A. Nagpanugyan man ang DOH kay pabili ng proper hygiene kay pag-inom sang limpyo nga tubig. Lutuon sang husto ang pagkaon para malikawan ang contamination. Maghugas sang kamot antes kag pagkatapos ang kaon kag matapos nga mag-usar sang banyo. Likawan man ang paglangoy o kon pagtubog sa baha. Kini sa Aksyon Dale Salazar para sa Action Tips nga nagapahanong nga maghalong sa tanan nga tion. This is my life. This is my life. Ang tagsakatawo. Santon Plus Gold, malikawan ang diabetes, pagi sa pag-inom. This is my life. This is my life. Ang tagsakatawo may kaugalingon nga istorya. Ang tagsakatawo may pinasahi nga inagihan sa kabuhi. Ang imo pagpasimpan Sa aksyon! Life Extension Vitamin D3. Pangabuhi kag kabudlayan, personal man o kung pamilya. Hatagan sang kabuhi diri sa This is my life. This is my life. Magahatag sang kalingawan sa kahanginan sa mga mapuslanon nga impormasyon kag kasaysayan. This is my life. Timbangan sang katarungan. Timbangan sang katarungan. Palatuntunan sa mga individual nga nagatalakay sang ilang kabuhi nga nakahimo sa mga butang nga may salabton sa kasuguan. Court is now in session. Pagpangawat, kidnapping, pagpamatay, imoralidad, iligal nga droga kag iban pa nga klase sang krimen, kalabanan sa ila nagapating nga makaluwas sa ila nahimo nga sala, apang ang timbangan sa katarungan. Kag sa detalye sa nga aton mga nagapanguna nga balita nasyonal, nagpangayo sang pasaylo sa ang Ukraine envoy sa Department of Foreign Affairs ang sa gidaligar wala paghangpanay sa pangabay sang Kiev sang isa ka tawaga sa tunga sang ila presidente nga si Volodymyr Zelensky kag Philippine President Ferdinand Marcos Jr. Suno kay Denis Mikhailiuk, ang charge the affairs ng Ukraine Embassy sa Malaysia, hindi niya intensyon nga pakalaino ng ipahayag angod sa wala pagsabat sa Pilipinas sa ila pangabay nga tawag sa tunga sang duha ka leader kag ang matuod may maayo man nga bunga ang bilateral relations sang duha ka nasyon. At hagpa ni Mikhailiuk nga ang palayag sini nga pangabay sang Ukraine nga tawag ang may kangtanan ini sa peace plan ni Zelensky representar sa United Nations sa masunod nga bulan. Palayag pas ng Ukraine envoy nga update lamang ang ilagin hingyo sa tuyo nga maplasar man ang ilang mga tikang kag plano.
Samtang ginpasakaan kaso sa Bureau of Corrections sanday suspended Bucor Chief Gerald Bantag kag anay Deputy Security Officer Superintendent Ricardo Zulueta. May angot sa ginaligar pag-torture sa duha ka mga persons deprived of liberty o kon PDL. Suno kay Bucor lawyer Al Pereras. Kaso nga kriminal kag administratibo ang ginpasaka batok sa ilan handay Bantag kag Zulueta. Ang kaso may kaangtanan sa stabbing incident nga imbulbado ang duha ka PDLs nga natabo sa tong Pebrero 1, 2022 sa sulod sang opisina sadto ni Bantag. Dugang pa ni Pereras, may 5 ka mga nagtestigo angot sa ginaligar torture kag ang duha ka PDL wala nakareklamo bangod sa kahadlok kay Bantag. Palayag pa ni Pereras nga ginhatagan ang duha ka mga PDL sang tig 50,000 pesos ni Zulueta sa tuyo nga hindi magpasaka sa nga kaso. Una sa balita, una sa aksyon. Gin-suspend ang Land Transportation Office o kon LTO ang 12 ka mga private emission testing centers o kon PETC bangod sa ginaligar falsified results. Ang 90 kadlaw nga suspension maghahatag ligwa sa investigasyon may angot sa ginaligar estilo nga paghatag sang pasado nga marka sa piyak nga wala sang salakyan nga dala sang gin-inspeksyon nga nadiskubre kasunod sa madamo nga mga reklamo. Sa naibaluan, ginapay dalom sa emission testing ang mga salakyan sa pag-renew sa registration agud masiguro ang safety sa pagbiyahe. Patag ni LTO Intelligence and Investigation Division Officer in Charge Renan Militante nga pila ka imahe sa emission testing results nga gin-upload sang 12 ka mga PETC sa Image Repository Database Server ang nagwa nga peke ukon hungod nga ginilisan. Ginapasabot man sa LTO ang IT providers sang 12 ka mga PETC kung nga ang ila accreditation ang hindi pag-i-revoke bangod sa posibilidad nga paghimbunanay sa mga testing centers. Samtang ginaduso sa karon sang Department of Trade and Industry kon DTI ang paghimo sang Digital National Database para sa agricultural products kasunod ini sa monitoring sa mga merkado angot sa padayon nga pagtaas sa presyo sa kada kilo sang Bombay. Suno kay DTI Secretary Alfredo Pascual, kinahanglan may sistema ang gobyerno para mahibaluan kung ano kadamo ang supply kag demand sa agricultural products agud malikawan nga masulit ang sobra-sobra nga pagtaas ang presyo. Nakigangot na ang DTI sa Department of Information and Communications Technology kung paano makatukod sang digital database para sa agricultural products. Palayag pa ni Pascual, importante ang monitoring tungod wala na mahibaluan kundi ang shortage kag oversupply sa mga produkto. Ginpahayag ni Department of Social Welfare and Development Assistant Secretary Romel Lopez nga naglabot na sa 119 milyones pesos nga financial aid ang napanagtag sa 24,455 ka pamilya nga apektado sang maulanon nga panahon sa Region 5, 8 kag 10. Magluwas sinigin pahayag ni Lopez nga naghatag man ang DSWD sang 50.245 milyones sa pesos sang food packs, hygiene kits kag tents sa mga apektado nga pamilya. Sa televised public briefing, ginpahayag sang DSWD official nga ang ahensya may bastante nga supply sang food packs nga may 76,518 ka mga boxes nga nakastock sa karon sa warehouse sa syudad sang Pasay. Kag 21,806 naman ang standby food packs sa Visayas Disaster Resource Center. Sa karon ginamonitor sang DSWD ang 191 ka pamilya kag 759 ka mga individual nga apektado sa malain nga tiyempo. Una sa balita, una sa aksyon.
Padayunon sa gobyerno sa China ang pagduso sa joint oil exploration sa ginagawan nga South China Sea sa piyak sa desisyon sa Korte Suprema nga nagadeklarar nga unconstitutional ang sa kasugtanan sa Pilipinas, China kag Vietnam. Sadtong Martes, 12 sa 15 ka mga hukom ang nabasura sa Joint Marine Seismic Undertaking o kung JMSU Agreement sa National Oil Company sang tatlo ka pungsod nga kalakip man sa mga nasyon nga nag-aagaway sa teritoryo. Sa statement, ginpahayag ni Chinese Foreign Ministry spokesperson Wang Wenbin nga ang 2005 tripartite deal isa ka importante nga tikang sang tatlo ka pungsod kag useful experiment para sa mga maritime cooperation sa tunga sa mga partido sa South China Sea. Dugang paniwang dako man ang papel sa kasugtanan sa pagpatibong sang stability, cooperation kag development sa rehiyon. Nagwa sa National Social Weather Survey on Self-Rated Poverty kung SRP nga 12.9 million o kung 51% sa mga pamilya nga Pinoy ang nagsiling nga pigado ang ila pangabuhi sa kapat nga quarter sang 2022. Ang numero mas mataas ikumparar sa Oktubre 2022 nga may 49% ang nagsiling nga pigado ang ila pangabuhi. Nagwa man sa survey nga 19% sa mga pamilya nga Pinoy ang nagsiling nga hindi sila pigado. May gamay nga pagnubo halin sa 21% sa Oktubre nga survey. Ginatakos ng SWS ang SRP pagi sa face-to-face survey halin sang 1992. Magluwas sa tatlo ka quarter sang 2020 tungod wala sang public transportation bagud man sa pandemic. Nagbalik naman ang SRP survey sa ika-4 nga quarter sang 2020. Utas sa balita, utas sa aksyon. Aksyon Radio Philippine Standard Time, alas 6:25, inyo ginpamatian ang kabugusan ng detalye sa aton mga natipon nga mga balita. Diri lamang sa Aksyon Balita Evening Edition, karon nga adlaw Biyernes, Enero 13, 2023. Sa liwat ang inyong tagbalita, Aksyon ang Defensor Lisay. Una sa balita, una sa Aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio.